sa sobra ni mo kasako sa inyo nga panimalay. Daw hindi ka nakapanghusay, daw hindi ka nakailis. Gani kung kisa, hindi ikaw presentable. Pero ang iba niya, mahambal gid. Ay, naglolosyang na siya. Amo ni klase pamatasan. Wala ka pa gingabaan? Pero antes sa manghatag sang gaba, ay sus, sermon gali. Cyprus, mayong adlaw sa inyo. Kag tani, kamo naman ang ara sa mayong kahimtangan. Kag madamo gid nga salamat sa inyo nga paglantaw, kag pagpadayon nga pagsuporta sa akon nga mga videos. Halong gid kamo dira. Amo ni siyang isa sa mga balik-awot nga klase sang pamatasan sang mga Pilipino. Inaabalang hindi ka ganit nila kilala. O kung ang mas malain, kilala ka nila, kapamilya ka nila. Pero kung maka-judge sila sa imo, baw, puwerte ka busilak, puwerte ka tinlo, daw ka silaw sang ila nga kalimpyo. Damo sila sa amo na ang klase sang tao, damo kita sang mga kilala nga amo sina. Wala man lang nila nabalaan kung anong imo ang ginapanghimo, gin-judge ka na. Damo na sang ginhambal sa imo, kag ginpalapta pa nila sa ilang nga mga kakilala, kag sa ilang nga mga abyan kag tupad balay. Oh no! Matarong, din ang hustisya. Palihog ko, pangitaa ang hustisya, kadaw permi na lang kadula ang hustisya. Wala man ang nila ginapaminsan at siyempre kung kisa ikaw sako, madamo ikaw sang obra, madamo ikaw sang ginaprekura. Kag siyempre, daw hindi ka na makailis o hindi na presentable kung kisa. Pero hindi na yabuot silingon, ginapabayaan na nimong lawas ag naglolosyang ka na. Nga abala may mahambal gidayon silang hindi amo. Isa ay naka-problema. Ang ikadwa nga problema, kung ikaw naman niya may oras ka, pag di syempre, makapreparar ka. Kung kisa, nakapropang lipstick ka pa. Maayo ang pamayo. Kag presentable permi. Kati may oras kaya. Hindi ka man gyapon kaluwas day. Kati syempre, may mahambal man gyapon sila. Kung makita, kahambalon baw. Nanay na. Pila nakabilog ang bata. Kung maka-lipstick, pula-pula. Kung maka-forma, daw bata lang gyapon. Kaya siyempre, bigaon siya. Ay, ambot na lang gidya. Diin ang hustisya na naman dira. Hambalan niyo ko, pangita ang hustisya, palihog ko. Kaya nga daw di nagigo ka insindi. Kung hindi ka nakailis, losyang ka. Kung nakailis ka, bigaon ka. Ay, nano. Hindi nakabalo kung di ng mga tao maglugar sa inyo. Kaya nga, ang problema sobra kamuya katinlo sa pananawan ninyo. Gani, tudloe kami nga mga mahigko, kung paano mangin perpekto parehos sa imo. Perpekto sa mata nimo. Ay, susto ka buisit sa inyo ya. Mag-ina mo sinatsayn, ngami sa imo, himuon ka sang santo. Ipasakay sa karo kung Semana Santa. Prosesyonan kati siyempre, ikaw ang santa, ipokrita. Pero do kalayo sang Semana Santa. Daw hindi nako kahulat nga mag Semana Santa. Gani sa amo sina nga pamatasan, pila kamo kay isa-isa honta kamo. Tabasan, sapsapan inang sungad ninyo. At siyempre, kung magpagwa ka mo sang tinaga, baw, makasakit ka mo sang balatsyagon. Gani pila kay sapsapanta. No, guys, take lodanay, kay isa-isa honta ka mo. Temprano pa. Napainit nyo naman ang ulo ko.